First time ta nga mag-shoot sa episode sa guwa sang isla sa Negros pero ini nga lugar, mga isa lang ka oras nga biyahe gikan sa Negros Island kag malabot mo na ang ini nga matahom nga isla. Atong diskubrihon ko sa day ini sa ini naman nga episode sang Tripping ni Romeng. Sa isa ka oras nga bangka ride halin sa Pulupandan, malapot ang ini nga isla. Ini ang ginatawag nga Us-Usan Island, parte na sa probinsya sang Guimaras. Nahaptang ini sa likod lang dampi sa ginatawag naton nga Crocodile Island. Ang isla nga dubuaya ang shape nga makita kung maglabay sa seawall sa Valladolid. Gikan sa Pulupandan, nag-arki lang kami isang bangka para makakadto diri. Mga isa lang ka oras nga biyahe sa bangka, nagapangilay na ang puti nga balasang isla. Isa ka private island ang Us-Usan nga ginapanag-iyahan sa pamilya Montilla, nagbe-caretaker lang ang nagabantay. Wala sa kuryente kag tubig sa isla. May solar lights kag generator set nga ginapaandar kung gabi. Istorya sa caretaker nga si Rodel Imahen, ginakatuan sa mga turista ang isla kag ginapaliguan. Sa tuanay, sa mga lokal lang ang mga improvised cottages na gatinir ang mga turista. Gani, ginamat-amata na nila himuan sa cottages para may matiniran ang mga nagapadulong diri. Yung cottage muna, kung yan, hindi yung pagkalo. Kung ang lulukay nga gintaklap-taklap. Ano improvise na ganyan? Ano islag siya ka mga kuwanan. Tapos ginubrahan yung cottage nga matamat. Damo ka kadto di. Kung nung Sabado, Domingo lang yung kita. Kalabanan. Kalabanan, halin pa sa Iloilo, Negros kag Guimaras ang nagakanto diri. Apat lang sila ang nagapuyo sa sini nga isla. Ang ini nga sandbar, nagasaylo, depende sa hangin kung amihan o kung habagat. Gani gitawag nga us-usan, kay nagaus-us nga nagaus-us ang sandbar, depende sa hangin. Ang sandbar ang nagaserbi nga tambayan sa mga turista, kag diri man sa kilid ng sandbar, nagapaliligo ang mga bisita. Sa tuanay, may matahog nga corals malapit sa sandbar pero bangod sa bagyo nga Odette, naukay ini. Maway mababa siyang bagyo eh. Pag bagyo napiktuhan man sa. Ito na, ang mga taas na kita mo nag-alal sa mga bato na tagas. Iya ka ba? Sa bagyo gin ukay sa bagyo gid ya. Karman ko ulit. Sa udet napitado man. Naglaliskad mo bato na. Okay. Wala sang entrance fee sa isla. Ang bayaran mo lang ang renta sa cottage. Ang tubig pamanlaw, ginabakal, tag 30 pesos kada container. May tiyanggi man yung mabaklan sang shampoo kag iban pa nga mga kinahanglanon. Sa Guimaras pa ini nila ginakompra.
Wala sa baligya nga pagkaon sa isla gani dapat nga magbalon. Kag ang basura dapat ginabitbit pa uli kag wala ginabilin diri sa isla. Pero sila isang isa sa mga nagapuyo diri. Ang mga taga Negros disiplinado, ginadala pa uli ang ilang nga mga basura. Dala na. Dala nila puli. Oo, dala na po. Kalabanan gina sa mga taga Negros nga. Mga disiplinadong gawalubra sa mga call center ba na. Mga taga call center. Iban hindi man, mga estudyante man. Kanila ko, di ginadala gid nila basura nila pagwaya. Mayo ko na nakapoblemaho niya. Why? Ang mga naga-overnight, naga-set up sang tent, pero may ginaubra na sa karon ang caretaker nga kamalig para tululugan. Kung weekends, masabi nagadagsa ang tawo diri. Kag, kung Semana Santa, suno sa ila, daw may pista lang sa isla. Kanami no kay hindi lang gali sa isla sang Negros nga kadamo pa sang lugar nga wala pa madiskubrihan mismo sa palibot sang Negros kadamo pa gid sang i-discover ta nga mga matahom nga mga lugar. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow mo nga Facebook page ug YouTube channel Digicast Negros. Ulumod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.